13 ka mga balay ginlamon sang kalayo sa duha ka separado nga sunog sa syudad sang Iloilo. Masobra duha ka milyon ka pesos ginbilin nga halit. Yaring balita nga aton gintutukan. Napuhag ang mga residente sa Barangay Concepcion City proper matapos nga mabugtawan nga nagakalayo ang mga balay Domingo sang aga. Sa inisyal nga investigasyon sang Bureau of Fire Protection, posible short circuit ang ginhalinan sang kalayo nga naghalin sa pulian ni Reynaldo Domingo. 3 ka mga balay ang totally burned, samtang duha naman ang partially burned. Nagbinuligay naman ang mga pumuluyo sa Barangay Gloria City proper, agud mapalong ang kalayo nga naglamon sa 8 ka mga pulian kagabi. Nagumpisa ang kalayo sa balay ni Filomena Provido kag madasig nga naglapta sa mga kaiping nga balay. Sunog kay Jericho, isa sa nasunugan, hinali ilangan na ni maho sang sunog nga plansya, gani nagkinaran-kara na sila. Tayo isang bata nga gusto may sunog, kakuluwa kami ng tubig. Suliway na kami nagbuligay na kami tubig, nagkuha na kami sa mga bayo na mga lang, gamitan. Nakaangko naman sang bagda sa tiil si Genevieve matapos maglumpat sa likod sang ila boarding house. So pagbalik ko ma'am, dasig-dasig lang gid ang kalayo eh. So wala na ko choice, nagbalik na lang ko di samon nga ginalutuan, dira na lang ko nagagi kag naglumpat. Hindi pa matumod sang bombero ang ginhalinan sang kalayo. Sunod sa BFP, kinahanglan naka-alerto ang mga residente, ilabi na nga gapasulod ang dry season. Kung lang taon, puro residential ang aton fire incident nga nakahapon. Nagdangat naman sa 2.4 million pesos ang balor sang halit nga ginbilin sang duha ka sunog. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas. Isa naman kasunog ang nagluntad subong nga hapon sa Cuabeto Street, Mandurriao, Iloilo City. Totally burnt ang balay nga ginapanag-iyahan ni Rosie Paredes. Sunog kay Paredes ara ini sa ospital sang nabalan nga nasunog ang iya nga balay. Ginpahayag sini nga naglabot sa malapit 300,000 pesos ang halit nga ginbilin sang sunog. Sunod naman sa City Social Welfare and Development Office magahatag ini sang financial assistance kay Paredes. Padayon pa ang ginahibalo sang Bureau of Fire Protection ang gintunaan sang sunog.